Meanwhile, nga waay kita sang ordinansa, I will still make sure that all the protocol for a voluntary quarantine will still be enforced. As a matter of fact, I have already instructed that a meeting be made even in my absence with all the personnel of the PNP, also with the barangay, para masigurado ta. We are going to ask the support of the PNP to enforce the voluntary quarantine even without the ordinance. But kung may ordinansa na, mas manami pagin. Ang akon nga instruction nga kung may PUM kita nga ma-violate sang voluntary quarantine, i-escort siya sang kapulisan naton para mabalik sa ilabalay. You know, all the list has been provided by the DOH, and ang listahan nga ginatag sa DOH ginatag sa amon, ginatag sa aton nga City Health, kaginatag manamon sa mga kabaranggayan para nga maprepararaman sila. And as much as possible, aside sa mga listahan nga nakuha ta halin sa DOH, ang mga BHERTs ta naga-report man sa aton. So ako akon para sa akon, way man kuya dinalok, pero para sa akon, importante man para sa aton di sa Western Visayas, nga may test kits man available diri sa aton. At the same time, may ospital kita diri nga accredited. Ako ay magkugasiling, pero gid bi nga ospital nga didto sa ila nga hindi ka kumparar diri sa aton sa aton diri nga West Visayas, sa aton nga Western Visayas, and sa iban pa nga mga private hospitals ta. I think I am speaking to the DOH. I think it is your responsibility to provide test kits to all the different regions. I'm not just talking about Western Visayas. It is your responsibility. Hindi na naiya magsiling kita, way kita gatudlo nga bisan kay sino nga responsibilidad. Kami sa LGU, obrahon man namon responsibilidad. Pero nga kamo sa DOH, inyo na yung responsibilidad. You have to provide that for us. And we demand that as a matter of right.